Triñas natala na nga magpagwa sang bago nga pagsulundan angot sa pagpatuman sang border control sa syudad. Kag vaccine rollout nagapadayon. Nangin matawhay ang pila ka mga dalanon sa Iloilo City subong nga adlaw samtang ginapatuman ang enhanced community quarantine. Sa Executive Order 61 nga ginpirmahan ni Mayor Jerry Triñas, nakasaad ang bago nga mga pagsulundan pareho sang curfew, pagbakal kag pag-inom sang makahulubog nga ilimnon, kag operasyon sang negosyo. Apang sini nga aga ginpahayag sang alkalde, may mga pagbago sa guidelines kag kalakip diri amo ang border closure. Well, ang isikyuta sa subong ginsunod ng guidelines galing sa national government sa base sa meeting naton, base may mga pagligwat kita mangonti ga preparar kita para sa Delta variant, no? And under kita sa ECQ, ang Capiz nagpaniraman to sa aton, ang Negros doon nagpaniraman sila sa aton. We might have to have some border controls, no? Especially because ECQ kita ya, ang iban GCQ or MECQ. So, i-finalize lang naton, may istoryaman ko kay Gov. Samtang, bisan pahugot ang quarantine status sa syudad, ginpayag sang alkalde nga magapadayon sa gihapon ang vaccine rollout sa mga assigned vaccination center. Ginapangabay man sini sa mga magapabakuna nga kumplituhon ang 2 ka doses sang vaccination. Magapangabayan ko nga balikid ka mo sa inyo second doses because you will only get full protection from the vaccines if you complete your vaccination process. And your vaccination process, kinahanglan duwagid ka vaccines. Subong nga adlaw, ginpatigayon ang second dose sa SM City kag Robinson's Haro vac sites. Divine Singh para sa Level Up Patrol. 135 ka mga uswag community kitchen ang ginbuksan sa Iloilo City. Kini ang gulayan sa barangay sang Magsaysay sa La Paz, mga pechay, patola, pepino, tangkong, balatong kag iban pa ang makit-an diri. May mga manok kag subong may ginatatap na ka mga tilapia. Nag-umpisa ang ilahardin sang gimpaidalom sa Enhanced Community Quarantine ng Iloilo City bangod sang COVID-19 sang tuig 2020. Isa sila sa mga pioneers sang JPT Edescape. Subong nga liwat ginapatuman ang ECQ sa syudad, dako nga bagay para sa uswag community kitchen ang ila mga tanom nga utan. Ang sobra sang barangay ila ginahatag sa community kitchen. Ang manami pa, preska ang mga utan kag wala ginggamitan sang kemikal. Kadamo sa ngamon nga mga ginaharvest magtungan-tungan amo na nga nagabulig gid kami sa paagi sa pagdonar sang mga preska nga ulutanon halin sa amon gulayan sa barangay. Manamon nga para makabulig kami kag sa amon mga pumuluyo di sa kabataan gapiting man kami sa ila. Siyempre kadamo man ang amon nga para mabuligan manamon ang syudad sa Iloilo. Para kay punong barangay Barrientos, sa sininga sitwasyon, kinahanglan sa mga Ilonggo nga magbuligay kag padayon sa pagbatok sa pandemya. Sa amon nga pinalangga nga Mayor Jerry Triñas, ang barangay Magsaysay, Village La Paz, nga nagapasalamat kami sa iya sa pagpanguna nga matukod ini ang DPT and Edescape. Kay tungod ako gid nga bulig para sa amon nga barangay sa pagbato sa COVID-19. Kag subong man sa City Pub, kag sa City Agriculturist. Kag sa kasubong ko man nga mga barangay kapitan, itagid makinggan nyo sa aton tumuluyo nga magtanong sang ang mga sari-sari nga gulay para piyan man sa aton nga pagpigaduhon nga may kuhaon man kita agdakulit nga kita tanan magpananom sa aton nga palibot para
ang hindi kita mabudlayan. May kapin 135 ka mga uswag community kitchen ang ginbuksan sa syudad sang Iloilo. Ang mga opisyal sang barangay kag mga volunteer ang nagabuligay sa pagluto sang pagkaon agud ihatag sa mga pamilya nga lubos apektado sang ECQ. Ang community kitchen, mapasiguro lang nga during this period sa ECQ, makahatag kita mga sudan sa aton pumuluyo nga pamigado gid subong. Magluwas sa mga utan gikan sa JPT Edescape, sunod-sunod man ang pag-abot sang mga donasyon gikan sa mga pribado nga kompanya kag mga individual. Ini ang ginaluto sa Uswag Community Kitchen kag ginapanghatag sa mga pamilya nga nawad-an sang palangabuhian subong nga napaidalom sa Enhanced Community Quarantine ang Iloilo City. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Pambato sang Iloilo City para sa Miss World Philippines 2021, nag-aapila sang suporta. Maalam, maanyag kag may maayo nga tagipusoon. Siya si Ann Palmares, 22 anyos, nagakuha sang kurso nga BS Management in Accounting sa University of San Agustin. Si Palmares ang opisyal nga tiglawas ng Iloilo City para sa Miss World Philippines 2021. Sa iya pagpasakop sa beauty pageant, dala sini ang advokasya para sa mga kababaihan nga yara sa presuhan. Ginapakigbato man sini ang gender inclusivity sa diin ginahatagan importansya ang pagpalapnag sang patas nga kinamatarong para sa mga miyembro sang LGBTQ community. I have a soft heart for the marginalized, whatever color of the spectrum it may be. That is why, at an early age, I engaged in social-civic involvements and projects where I can help ease these people's struggles. Subong pa lang, all out ang suporta sa mga abyan sini. To my backstage girl crush, first of all, congratulations. I'm very proud of you. And finally, after all of the hard work, you're there and you're deserved the position. If there is an Ilongga that would represent us in the world stage, it's only best if it's you because you encapsulate what an Ilongga woman is. Ever since I met you, I've always believed and have seen that you will be where you are right now. Because you've always been a very intentional, leader-like, purpose-driven, and coachable. Si Palmares ang kabahin sang 45 ka mga kandidata nga magapaindis-indis agud makakuha sang corona. Ang Miss World Philippines 2021 Coronation Night ang pagahiwaton sa Hulyo 25. Nagaapila man sang suporta si Ann sa mga Ilonggo. I-follow kag i-like ang Artopian International sa Facebook kag Instagram. I-search ang Facebook album Miss Artopian International kag i-share ang letrato ni Ann Palmares. Ang kandidata nga may madamong nga combined likes kag shares amo ang makabaton sang Miss Artopian International Award. Sarang makaboto halin Hulyo 12, tubtob 20, tuig 2021. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.